14 nga adlaw sang enhanced community quarantine tungod nag-start kita March 30, no? March 30, 31, 1 hasta 12. So ika 14th day na subong sang enhanced community quarantine, ika 12 nga adlaw sang bulan sang Abril, and we are celebrating the Holy Week, Easter Sunday na celebrate naton subong ang pagbunag sa aton niya mahal na Ginoo, ang pagbunag ang pagkabuhi sa aton mahal na Ginoo, no, kay tungod sa amos ni nga adlaw ginapatihan na statement sa Bible nga he is risen, no, and isa sa mga rason kung Easter Sunday may value ang egg bula may mangkot sa ako naga pa may egg hunting kung Easter Sunday, no, according kay Mr. Google, ang egg ko nag-signify sang birth, sang bago nga life, no? So since he crucified si Lord Jesus Christ sa sining adlaw, he was risen, no? Ginbuhi siya liwat, pagi siya may Ginoo, and amo man na siya ang reason kung ang egg ginaano siya, gina-compare siya, no, sa may value siya sa Easter Sunday because ang egg ko nag-signify sang life, no. Ang bot yung tuod na sa kadamuon ba naman sa kinda suggest diri amo na tsindihan ko, no. All right, kumusta ang inyo dira nga pag-uluantos naton tanan, no. Pilan lang adlaw para matapos na ni. Ano na lang, mag 30 minus 12. Amo na lang ang favorite subject ko, English, hindi math, no? Kag history. Kay mga pilan na lang kadlaw siguro, 18 days na lang siguro, no? Ang nabilin, 18 days na lang. Ang ibang hambal, grabe, 18 days pa, no? No, hindi dapat 18 days na lang. Mas isipon ta, dapat mas mangin positibo kita, especially sa buong sitwasyon, no? Grabe ang pagantos, grabe ang sakripisyo, no, grabe ang tanan naga-suffer gid subong, no. Pero since white may mahimo, dapat hold on gid kita, no. Ang ini ko nga COVID nagtudlo sa aton sang madamo nga lesson sa aton nya kabuhi, no. And well, subong since Easter Sunday, reminder ini ang may sakit nga buhi nga Ginoo nga naga-upod sa aton nya, no. Tulokon mo kadamo sa problema, grabing gutom, grabe ang ginamo sa kabaranggayan, no, tungod damo gani reklamo sa ako, naga-message ako niya nga ginapili lang sa totoo lang tuod na siya ginapili gid man, no, tungod what may mo ang ginhatag sa aton diri pila lang gid, no, ang families diri sa Bacolod lang mismo, damo katama, mga 60,000 plus siguro, tingin natag sa aton diri mga 40,000 families lang gid, no. No, sa food packs na siya 40,000 families lang gid, no. Ang gin allocate, identified lang gid ang poor the poor supposed to be. And parte naman niya sa SAC, no, Social Amelioration Card or program gin provide sa national government, pilaman, no, 103,000 lang gid ka families ang itagaan, no. So pilang estimated yan eh. Ang estimated nga families, not 60,000 gali. Ang estimated nga families sa Bacolod is 160,000 families. Ang itagaan sa national government is only 103,000. So damo nagapmangkot, konsehal, is it true ang pili lang? Syempre wala ka choice mo, mapili agid kitungod amo lang na-allocate sa aton kung si mayor pa, si vice mayor pa, kung pwede na tanan tagaan tanan, pero boy ta may mahimo, no, naga-depend kita sa kung sa programa man sa national government kag ang aton presidente naghihimo man sa iya masarangan, pero anon makasalang gida, no. That's identify lang gid ang needy gid, no. Grabe ang mga diskusyon, wala to di gid hamak ya ang ini nga krisis kadamo-damo gid sang apektado, no, kadamo-damo gid sang nagaayo man kag nagatingwa man tani nga maka-avails ning programa, no. Ang pinaka-latest gani, ang last ko nga post, grabeng linalisay, no, kay ang middle class naga-complain. Ang puntos ng middle class is amo sila ko nung trabaho every month
gabaka-bakas la obra, ginaibanan sila sa ilang tax ng BIR, no? I think 12% or pila ka percent ang ginaiban sa ilang tax. So up to the last minute, nagaano sila, up to the last minute bayad sila, di ba? Last month nga duty nila, ginaibanan gyapon ng ilang tax. Anay subong ang need na nila, iyan ni ka middle class nga reklamo na basahan ko sa Facebook. Anay nga subong ang need na nila, um, why na sila maginabaton sa government tungkol ang na-prioritize ang poorest to the poor. Kag ang poorest to the poor, amo ni sila according sa Facebook nga nagareklamo, amo ni silang waay ginaibanan, waay ni sila yung nagarimit ya sa BIR, no? And some of them may nabasahan pa ko digani nga tagahandumanan to siya actually ang nag-message. Some of them nablang kadamo sa ilang kabataan in which hindi man na sala isang government nga damo kuno ang ilagin bata tapos subong ga demand sa dako sa gobyerno ti imo ni desisyon na ginimo sang nag-decide kamo yang padamuon yung kabataan nyo nga way kamo sang stable nga obra way man to ang gobyerno way man to nag-control sa inyo way nangambal yang tatin nyo nanay kay way kamo obra way ginimo nyo na siya and now nga gina-blame ang government nga hindi makahatag sang food pack nga gina-blame ang government nga kulang ang ginahatag. Kaya wala makamugan igabayad sa inyo nga BIR, wala kamugan isweldo nga ginaiban sa inyo. Amo nang ginahambal sa mga middle class subong. And subong mas need namon subong tani because kami nga gasakripisyo, kami nga gaobra, kami nga ginaibanan, kami nga subong hindi maka-avail sa beneficios ng government, no? National government. Amo na base, that's why naman kot ako ligad kiti ang ako diri nga gina-argue sa Facebook kay nagapati ko yang bang to whom much is given, much is expected. Tungod ikaw yung nga dako ang income, ikaw nga ginaibanan sang tax tungod nag-earn ka sa maayo, tungod ikaw yung nag-contribute dako nga tax tungod nagtinguha ka be, nag-eskwela ka, may bra ka nga maayo, ikaw ang ginaibanan. And ako personally, gapati, kung ining tax ginaiban sa akon, ginaibanan mo kami tax mo, gapati ko gakadto ginapuslan ko man si Gyapon ginapangimuslan ta man siyang tax ta Gyapon ginahimo dalan ginapakayo sa public schools no man nabasa ko gani ka namin sa iyang opinion sa Facebook sila niya ako ya gapati ko nga middle class ko pero ang tax ginabayad yo gapati ko nga gina-invest na siya sa mga eskwelahan para sa mga pigado guwag ko na to ginaisip ginapati ko ginapain ko na to nga tax kay gapati ko ginagamit na siya para i-improve example ang mga public schools. Ang nga public schools amo na siya ang maghatag opportunity sa mga pigado. Kablo ka hindi man nasala nga pigado na sila mo. I mean, you know, ti amo niyang even gani ang sa Bible na nabasahan ko na nga ang Ginoo nagapalangga sa mga pigado, no? Tungod sometimes like ginbata ka nga pigado hindi mo man nasala, no? Ang sala mo na iya nambal ko sa Facebook gani. Sala mo kung mapatay ka nga pigado. Because sabay ka magindi mo sa kabuhi mo. So yung tax ginabayad naton, balik niya sa aton in a way, no? Dapat hindi sa pag-i-calculate or isipon. Hamba sa isa ko diga Facebook friend, singa ginpain ko na to ya. Gina-consider ko na to ya as contribution ko na lang sa komunidad, sa society. Then, ginapakayo sa eskwelahan para sa mga pigado. And pati ko nga kung inang eskwelahan, tutuman sang mga bata sang mga pigado, ay makagraduate siya sa ulihi, mamayo pa nga buhi iya. So, duwa ang gina-consider ko ginakatuan sang ako niya tax. Number one, contribution ko na siya sa ako niya syudad. Contribution ko na siya, hambalya sa mga ututang pigado. Kung makagraduate na sila, tungod nagnami ang eskwelahan, tungod libre ang eskwelahan niya public school, tungod sa aton mga taxes, gapati ko sa heart ko nga may na-contribute ko sa iyang pag-asenso. Kung ina siya nga bata, way maginhimo despite sang gin-offer nato niya bulig sa gobyerno through our taxes, why ko iya konsensya nga batsagon tungod ti balo ko nga nag-contribute yung tax para ibulig tan sa iyang abasdamlag. I think amo na ang mga diskusyon nga ato na encounter, no? Dire. So kung may ara kamo dire man niya sa gusto niyo i-share, ipabalaan niyo ko palihog, no? Kay tinghuan ta man niya basahon dire sa Facebook. Pero may bisita ako actually nga gin-invite via phone patch. Crucial man ni katama subong ang ilang sitwasyon, no? And i-discuss naman dugay-dugay ang ilang nga concern, no? Actually ang ako naman niya nga gin-invite is an OFW, no? OFW nga stranded sila subong dito sa Manila, sa Cebu, sa Palawan, damo ini sila subong nga nagka-problema gid, no? Actually ti dugay sila nag-abot diri mga March pa lang, pero tungod enhanced community quarantine, nag-lockdown bi sa Manila, waay sa mga flights, no? Kadamo sa mga flights nga
cancel kag madamo man sila nga nag-abot dire nga stranded dito subong no, so tawagan ta siya dugay-dugay. Meantime may munod diri. Kami okay lang gid kami basta makadto ang programa sa deserving hambal ni Eding. Yeah, tama, tama, same na lipat yung mag-mention, tama na siya. Damo man nagmuno sa akon which ako nag-agree gid ko nga why na problema tani mo nga ang pundo sa gobyerno ibulig basta sa deserving. So ang namin niya naman niya nga deserving, kung maghambal ta nga poorest to the poor, ihatag sa poorest to the poor. Hindi tayo pag inablang kasakit matyagon nga kabalo ka nga kami nagsakripisyo kami gani tungod hambal nyo poorest to the poor tapos sa bala na mo nagtagaan nyo sa mga slakyan. Dagko ang balay. So tandi kung poorest to the poor, poorest to the poor. Amo naman ang amo ang punto tsakto ni siya no. Again message sa aton. Alright, sa mas needy, correct. Okay? So, kung may time patakaroon istoryahan taliwat ang social amelioration program no tungod sa subong ti ongoing siya gyapon. Ang aton yung mga barangay official subong huwag pahuway gyapon no pud yung mga staff baka bakas lagi gyapon trabaho sin although kung tulokon mo ti sila ang grabe gid ara sila ang blame gid no. Pero tiwais lang may mahimo sa lumon gid nila subong tungod din pasaman sa ila ang trabaho nga ang pagsindig gani sini tani hindi na sila hands off naman sila tani atag na lang kun sa iban kuno no, especially sa DSWD galing si DSWD naga-surrender man di man lakaya ti way mahimo ipagigyapon sa aton nya kabaranggayan. I really hope and pray nga aton nya mga barangay i-guide i-lead sila no nga ma-identify gid nila ang pinaka-deserving, ang poorest of the poor, inabla ang mga halos way nakanon lang ang mga pamilya. May ara subong grabe. Yung kabasahan ko sa Facebook, grabe man yung mga tao subong no. Grabe yung advantage ng social media. Tungod sa social media, malabot naton ang mga hindi ta makabalo nga meron nag-exist dali no, mga panimalay lang nga grabe mo no, ang sako ang ato, maka ng dingding, lima pang iyang kabataan, puro bagagmay. No, pero hindi sila malabot. Ya kati mali taman yang mera patugol sa kaputok-putukan niya no. So through social media may malabot ini sila no. And grabe ka generous sa pumuluyo in times like this. Pagkita mo gid nga kadamo sa nagabinuligay no. Aside sa government, may mga private yung mga tao nga wala tuo man ng bulig no. And kung sino man kamo, kung kapamati man kamo subong, God bless gid sa inyong nga tanan and God bless your good heart kumbaga no. And lang tawag mo lang kung magtrabaho ta kuno, hindi ta magtrabaho tungod need ta, tungod yung nasilduhan ta. Trabaho ta tungod like ako personally gapati ko nga himo ko lang yung masarangan. Kung hindi na ko yung mag-ubras, hindi ko masarangan yan. Okay, bisa may ga-demand mabla syempre public servant, ga-demand lang kakadto ka di blaho, amo ka di ginahimo ta masarangan ta. Pag hindi ko na masarangan, why ko na ginapilit ang kagulingon ko, ginahatag ko lang tanan ang best effort. Because siling gani ako gapati ko nga kung hindi man ma-appreciate sa imong nga manager ang imong ginaobra, kung hindi man ma-appreciate sa tao sa palibot mong imong ginaobra, may isa ka Ginoo nga nag-appreciate sa aton. Sigurado ko na iya. Because most of the time, ang pangbulig naton, ang pagtrabaho naton, depende na sa desire sa imong heart mo. Hindi mo na maputigan ng Ginoo, kabalo na siya kung ano gid lang ginahimo mo. Inahimo mo na sa bala para ipakita lang. Ginahimo mo na sa bala tungod huya ka man tungod yung silduhan ka. Ginahimo mo na sa bala tungod may lain ka nga intentional purpose. So at the end of the day, ining mga tao ni kami sa government kay kamo dira nga nagabulig no naga-extend sa inyong extra nga effort bisan private yung mga citizen. Ako sigurado gid ko no iniya tested and proven ang ginahimo nyo ibalik na sa inyo folds and folds nga blessing mabalik sa inyo patihan nyo ko na prove ko na no na bilang kibot lang bala ari ka na di amo na ning matingala ka hala nga nagabot man ni man nga may opportunity nga amo ni nga may grasya nga amo ni ano himo ko man lipat ka gali maginhimo magin-invest ka gali before ya amo na alam no ng one time nagsurya nga mo niya pastor nga ako na importante nga nag-share kita nga ako na importante nga responsible kita sa aton nga tithes and offerings sa aton nga church because that is very important no. Anyway, kung why ka pagid ka grow sa
sa imong nga life as a Christian, hindi lang na ipagpadalmi kay basi kung ma-offend ka. Pero like kung nag-mature ka na gid man, kag tagaan ka ng opportunity sa Ginoo nga matsindihan mo ni, matsindihan ta nga ang pinaka-importante nga part sa aton nga life is tithes and offering. Because dira na siya dira na balik sa aton nga tanan. Kay board na mo, kablo ka nag-promise na Ginoo nga ihatag sa akon ang 10% sa imong tithes and offering kay slinga test me on this. Testingi ko di kay maabot na tsimpo maawas ka nga wag nakabalo kung din mo na siya ibutang pa ang grasya nga mabalik mo. So hindi man pwede nga Ginoo mabutig. Since ginahambal na tutuod na siya. Kung may isa ka story one time, nga sila nga sa mo no. Sila nga actually si pastor niya namo nagstorya. Sila nga one time ko no, si Juan nagsaka na sa langit tapos gindulong to siya ko no. Story lang niya ha. Gindulong siya sa iya balay. Di na ako niya balay kaysa sa Bacolod. Big time ko to. Dako tong ako niya balay. 3 tong balay ko. 5 tong salakyan ko. Dapat diri komportable man ang ako niya balay. Diin nga ako niya balay. Hilawi-layo ilalakat ko no. Ginupdan siya sa isa ka angel. Paglabot sa punta, ang angel gitudlo ang gamigamay nga balay. Nga gamigamay sang balay ko. Kaya ako man sang ako to yung nga balay sa ano, damo ko to savings dalom sa duta. Ambas ang angel, kablo ka, depende mo na kung ano invest mo di sa langit. Kung ano hinimuan mo. Amo naman naging contribute mo, sa balay mo nipa lang. Kaya ka man di ka contribute, hindi ka man responsable sa imo yung sa imo nga buhay ka man diya bayad sing tsakto sa imo mga tax. Buhay ka man diya hatag sa imo tithes na offering, kasi alang kung feel mo lang, piso-piso lang be, no? And why ka mag-share, why ka mag-bulig to? So ginisip man namo ng imo nga contribution namo lang ng tsura sa imo diri nga balay, no? It was just a joke, but you know, kung ano atong ginatanom, amo na atong anihon kuno mo. Ano na yan, na yang bisan diin na yang sa grade 1 kaya hindi na ya kung anong itanom mo, amo mo nang anihon mo. So whatever goodness sige na share niyo especially sa buong krisis, salamat gid, no? Thank you sa pagpartner sa amon diri sa gobyerno sa pag-reach out, no? Hindi matanan masarangan ta eh. Pero kanami lang gid may mga tao nga naga-extend sa ilaman niya bulig. Ako personally, ma-thank you ko sa Nature Spring Water na nag contact sila sa akon, gin-refer ko sila sa city, nag-donate man to sila. And then Grace Pharmacy, mapa-thank you man ko, no? Kay actually 3 lang man sila ang nag-contact sa akon directly. Si Grace Pharmacy, si Nature Spring Water, kag si Mang Inasal Golden Field, no? Thank you gid sa inyong bulig ang sa Mang Inasal gindulong to naton sa mga frontliners naton. I think sa sumpag to nga borderline tag sa Corazon Locsin. Madamo gid salamat. Tag sa kadamo-damo nga mga private yung mga tawo nga nag-contribute. Salamat gid sa inyong tanan and God bless sa inyo. I hope and pray kang ini nga pagtilaw ma-overcome na naton na. Dulungan ta pangamuyo tanan ng kabalo ko more than half subong sang heart sang tao akig, no? What may mahimo ginungod na siya sang virus, actually ginungod na sang COVID nga pagwaon ko ang virus para may pagantos, para may hatred nga matabo sa palibot. Kaya iniining COVID ni ginalaw sa Ginoo, pero actually iya gini siya sang panulay iya pagtilaw ginaboy sa aton no para ano kita uyugon kita no tungod sini may kasubo, may death, may hatred sa palibot. Kung basahon mo, mas damo reklamo compared sa pasalamat, no? Which is normal. Tungod tanan naganto subong mo, no? Hungod yan siya, but sa totoo lang gid bisan ano pa himuon ta may mahimo. Ari na ni. I mean, tanan niya biyayaw, pwede mo himuon sa government, sa piyak balay mo, sa official mo, free ka. Tanan niya biyayaw himua, pero believe me, hindi na mag-change yung mga kabuhi. Hindi na siya pagbugtaw mo after sang 200 kabuyayaw mo, why na bugas nga maabot sa balay mo, patihan niya ko. Sige lang, pati why mo gambal kung tatan mo na, imo na yung matarong yan, no? Right yun na yung magreklamo. Pero ang point ko lang is, kung ako lang yung personally sorry lang kung ma-offend ka mo dira, pero may duwa ka man ka-choice mo. Sige kita pamuyayaw, sige kita yaw sa Facebook, why na bugas sa maabot sa mo. Ikaduwa mo nga choice, tungod ka naman may mahimo, you pray, ihatag sa iya. Kay, ang example ko, pero may ganing pispis gani, ginabuhi iya. Natuwa job ng pispis, why na may kabantay. Damo, milyon ng pispis sa kalibutan, pero gina-feed sa Ginoo everyday. Kita, ginimo yata, according sa iyang image, lang gaya ka tama.
create siya ka mo, tigaan niya ka heart, tigaan niya ka mind, tigaan niya ka lawas. Meaning, special ang tao sa iya, tungod ang Diyos nagpakatao man mo. So, do baby yata bala? Do baby yata. So, why maguro sang amay, kababayan niyang bata, kung kabalo lang magtawag sa iya. No? So, kung base pa lang kapuyon na kamo, ang ibandir ablang nga grabe, gid ang curse, ng pamiyaya, base pa lang kapuyon ka na, try to be sa option B natin, be. Try to be relax, ibutangan ta peace of mind naton nga ulo aton nga heart kag ihahatag sa iya be itistingan ta kung diin do sa duwa ang effective. Okay, all right, sa subong karon ko na basahon na ang iba niyang mga comment. Okay, sa subong may ari ako diri anay sang gintawgan sa Manila ini siya subong, no? Manila ini siya. Try tala buton be kung bugtaw na siya, no? Kaya hamba ko tistingan ko contact sa iya kung pwede ta siya ma-interview subong. Because sa kadamuon sang problema ang gina-encounter naton subong diri sa syudad sa bilog ng Pilipinas, no? Talang taon naton kung malabo ta siya pero may isa gali ka sektor, no, nga nagapanawagan man sang aton nya bulig, no? Masyado kita ka busy diri si Mayor ula to si Vice Elcid being the chairman sang Interagency Task Force, si Congressman Greg may mga programa man niya iya ang aton mga konsehales like kami diri may mga session man kami magina-approve kami diri nga mga budget nga gina-request mga MOA etc. etc. May grupo gali sang mga OFW overseas Filipino worker nga stranded, no? Kagligad pagkapangayo man sang bulig. Ang pag-itsindi ko at first, why ini sila reacted? Because syempre, pag-abot nila, gin-quarantine ini sila dito, gin-test ini sila dito, syempre, may balon ka, may savings ka. And ang pag-itsindi ko sa isa sa ila, sige lang, hasta man lang siya April 15, kaya pa ni naton sustenero ng aton diri listaran, ng aton diri nga pagkaon. Although masakit gid kay medyo malayo sa pamilya, no, hambal na nilagan ko, no, tuwag problema magdimdim kada asin kag patis pa sa tupad mong pamilya mo. Pero sila layo sila eh. So napabayaan sila nga sektor because diri pa lang mismo sa aton kada local government unit, kada probinsya nag-struggle na mo. And then may isa diri ka sektor gali nga nagasige man panawagan sang bulig, no. Amo ni sila ang mga OFW nga stranded na didto. Although as of the moment sinilagid naton yun siya natagaan gid sang atensyon kag to be honest di wa pagid matay solution siniya because diri pa lang mismo wa yung takabalo kung anong himuon ta sa Bacolod sa probinsya ag bilog nga Pilipinas ga-struggle ta kada inablang gasampaw bala ang trabaho mambal si national ma-provide sa financial assistance si barangay kag si local government unit gasala man identify sa bilog nga syudad kung sino tagaan sini identify wala to may mga form ka pa nga i-discuss permahan pa sang mayor i-approve pa sang sangguniang panungsod ang mga memorandum of agreement para makasulod ang kwarta i-process pa na siya damo gid yan, no, may mga food packs mga gina-prepare tapos may mga health issues pa may mga sa hospital i-settle mo pa to ang concern. Thank you sa itong mga frontliners sa liwat salamat gid sa inyo padayon yung pagsakripisyo pag-rescue sa inyong kabuhi, no, kadamo gid now why isang flight, no, why isang flight nga suspended na niya flight syempre because gin-lockdown kablo ka nagapati kita nga as long as wais sa may makasulod example kita diri sa Bacolod as long as wais sa may makasulod nga positive safe kita katama diri, no, kay tungod ang case naton diri wai na damo na record as of the latest tanan nga gin-test nga PUM and PUI negative ikapito ng adlaw sa buong nga puro negative ang resulta tanan. So I think amo nang rason kung agin pang stop niya ang mga flights. But ini sila nga mga OFW nga ra didto, nag-undergo na ni sila quarantine actually no. And natesta ni sila nga negative ini sila no. Kag subong ang ilagi na ayo, maano kami diri, alang nga diri kami matulog sa dalan no. Why kami diri kalanon, kag gusto namon maupod man namon nya pamilya. Bisan ni quarantine pa kami dira liwat, we don't mind. Basta biligil lang kami kay at a certain point sa amon nya life nagbulig kami, nag-contribute kami bilang mga OFW, di ba? Tapos sa OFW gani mga unsung heroes ini sila ni ang nagabuhi man sa ekonomiya paagi sa pagtrabaho sa gwa, no. Isa sa mga upod naton subong sa linya live via phone patch is an OFW nga nagatrabaho as nagtrabaho siya sa cruise ship, no. Damo ini sila but isa siya sa mga ginlabot naton subong nga aga, no,
Yeah, canceled. Kay canceled yun nga flights. Tama. May mga flights na ini sila supposed to be pero canceled tungod gin-declare ang um lockdown or enhanced community quarantine. Live subong si Haniel ara siya po naton. Hello, morning. Morning, Yes, Meg, musta? Meg, good morning. Okay, good. Live kita subong sa Di ba Easy Action Radio sa aton sa radyo ug sa Facebook page naton. Damo subong sa naga-monitor sa aton subong aga and before ta kaging tawgan, kabalo ko madamo kamo dira but tasling ko mangita kita isa ka do spokesperson binila nga maka discuss man kung anong sitwasyon di katabo dira subong no sa inyo bilang mga stranded nga mga OFW sa Luzon. Kumusta ang Domingo ta? Happy Easter. Mayo man subong adlaw dia kay pero bago ang tanan greet ko anay sa tanan mayong aga dira sa tanan nga gapamati dira sa Negros, sa bilog ng Pilipinas kay siyempre sa live streaming naton sa bilog nga kalibutan. Damo nga sunod sa imo. So far diri sa Manila still mamangyapon na ginapatupad manggid gyapon nila ang i-secure ang enhanced community quarantine diri. So far kung ari ako subong sa rooftops ng ginastayan namon, kag kung makita mo ginatan-aw ko diri isa sa mga busy nga lugar amo ni siyang Quezon Boulevard which is ari diri ang Quiapo nga lugar. So diri maisip mo gid lang subong ang mga salakyan nga nagaagi unlike before nga diri andin ka busy diri nga lugar nga ang traffic diri grabe gid. Meg, before ta bala Meg mag-discuss about sa inyong nga sitwasyon, no, gusto ko mabalaan paano nag-start, saan ka nag-abot, paano ka mo dira naka-organize sa inyong nga team. Kumusta so far ang Manila? Because diri sa Bacolod, na-mention mo a while ago, ginatika mo kaya ka sa rooftop, due tayo naging man lang, which in siya nga ang Quezon, ang Boulevard niya area, very busy na siya nga lugar, no? Do traffic, tag-inuras na. Quiapo, gid siya eh. Quiapo ang area. Kumusta sa ang sitwasyon dira amig sa Manila? Ano siya ka-stricto compared diri sa although wala ka diya, but for sure makita mo sa mga post namon, no? Kumusta kumusta implementation sa enhanced community quarantine dira sa Manila? So far diri sa base sa na-obserbahan nakon, once may makita gid ati syempre especially diri nga lugar damo gid diri tao. Once may makita sila nga naga-grouping niya, automatic ang mga awtoridad naton composed of police, mga tanod, o tanan na sila naka-uniform. Gapang saway gid sila, gapang lagas, may mga dala gid sila nga mga panghampak. Oo, ginapilit nila, ginaakigan ang tanan, especially diri subong Holy Week. Supposed to be may traditional nga okasyon diri sa Quiapo. Kag damo gid nga damo gid still try nga magkadto para lang nga ihatag ang ilang pag-pray sa aton nga Ginoo. Pero amo nang ginalikawan sa aton diri nga mga nga mga kapulisan nga mag-iwas gid ang ang grouping. Kaya mo ginalikawan, kid. Oo. Meg. Okay. Question lang, Meg. Question lang. Paano ka mo dira subong? Since sa hotel ka subong, ara ka mo sa mga hotel or pension? Oo, Meg. Ako subong, isa ako sa mga humambal naton nga ginswerte siguro nga nabutang kami sa hotel instead sa mga ginahambal pala nila nga ng quarantine facility. Kaya ang amon nga ang ginharinan namon nga barko is negative kami nga sa virus. So instead nga ibutang kami dito sa mga quarantine site, diri kami pang divide kami sa mga available nga hotel diri sa Manila. Okay. So ako nagtupa sa Quiapo. Okay, question Meg. Paano ka mo nagagawa? Like may gitagaan makamudra pass? Home quarantine pass. Paano ka bubukal sa pagkaon nyo, etc. So far, Meg, sa amon diri sa sa hotel, diri sa ginastiyan ko, wala iya sa may ginatag diri nga quarantine pass sa amon. So ang ginahimo lang diri may isa man diri ka grupo which is nag-abot sila ahead of time sa akon diri. There around mga 3 buses sila siguro mo tong na storya ko earlier pag-abot din namon. So gatingob sila ya bakal sa pagkaon. So may isang gabakal sa mga pagkaon nila. Then diri sa babaw ko man di sila subong nagalinuto diri sila sa tubang nakon. Amo nang ginahimo nila para lang maka-save sang ilang expenses. Okay. So
kung ako naman yang pila kami diri sa akong grupo do around 3 or 4 kami diri. Ang ginahimo naman namon is nagagwa kami, may mga mambal nato nga hindi gid bala malikawan yung mga gabaligya nga gagmay nga karinderya. Di amo ni ang gina-take chance namon nga makabakal kami dira para maka save man kami sa amon diri nga expenses. Okay, before before ta mag-discuss no sugdan ta ni ang istorya kung paano ka mo dira na stranded. Good morning anay sakay Sinay ko board, sakay Iloy ko Jojet Yap no kag kay Tito Horace matawag ako dugay no naga-live pa kita. May suggestion kuno si board. Okay, mega mo niyo. San o ka kagang iban mong kapdanan by for example, nag-abot dira sa Manila? Ako yung nag-abot ko diya sa Manila sa March 23. Amo ginadi ang pag-abot ko halin dito kay ang barko namon nag-shutdown man. Okay. So tanan nga fleet namon actually for your information Meg, ang bilog gidya cruising industry sa bilog nga kalibutan nag-shutdown gidya. So Nag-shutdown gidya kay wala na gidya sang cities nga makadtuan subong. Oo. A week before kami nag-shutdown, nag-start ni siya sa US. Ang US, nag-advise sila sang 4 ka spot nga i-shutdown nila sa tanan nga mga registered vessel nila. So, that's Mediterranean, Caribbean, Asia, kag along the coast of US. So, after sina, pag-announce na sang US, kay ang US, isa ina siya sa mga head kid sa mga ginatawag bala namon nga check sang amon nga mga nga hygiene or sila ginang in charge next na sa ilang European tapos mga Brazilian and anything Asian ba man. So after nila mag-declare sina ang mga cities nga included sa ilang nag-shutdown gid dayon. Actually ara pa kami sa middle sang amon nga biyahe that time. Then may duwa pa kami ka port nga wala na namon mapanaugan kay hindi na sila magbaton sa mga tourist. Amon na nga nag-decide ng amon nga company nga i-shutdown anay ang cruise. Okay, Meg, wala abot sa cruise, Meg, ang mga vessel ni Meg, mga seaman ni bala? Sige sila ya or damo man ang nag-shutdown? When it comes naman sa mga cargo, based man sa mga nabasahan ko is continue sila kay syempre hindi mo ma-stop ang supply mo. Yeah, tama. Once maguntat ng supply, maybe siguro matumba ang ekonomiya sa bilog na pungsod nato, bilog na kalibutan. Sakto makuguro. So far, amo na ang cruising gid sa subong kag bati ko man masunod na ang airline. Okay. Kay most nga mga biyahe subong nga ginapapuli nga mga upod namon nga mga seaman is puro na mga chartered. Hindi na siya local flights nga regular na plane travel. Alright. Meg, pila ka mo nakabilog so far sa bong? Nga stranded? Bacolod noon lang anay be. Well, kung sa Bacolod noon lang kay Mayara ko duha ka group subong group chat sa Facebook. Ang isa ka group chat I think belong ka man dira is around nasa 120 plus. Din ang sa Piakto mga almost 100 man. So far hindi lang ang naka-include sa group chat kay Mayara man nga mga reading nga couple mo nga both isa lang ang naka-include sa ila. So gina-estimate ko siguro mga not more than 500 or basi sobra pa. Pero ina sila may OFW na sa tanan or stranded lang sa Manila? Ang gin-mention ko lang sa imo is most of them are seamen. Okay. Mostly gid halin gid kami tanan sa cruise ship. Then may mga ara nga mga nagpululi nga na timing yan pala nga halin man sa cargo nga nakapuli sila within or natapos ang kontrata nila. May ara man iban nga on the process bala sila nga manuglakad tapos golpeada nag-shutdown. Nag-lockdown. So may ara man iban nga wala gid siya nga ang balon tabla nga wala na gid kay dugay na sila ari. Di mo imagine mo sa San Otto nag-umpisa ang lockdown. Ari na di sila ya. Ti kami pag-abot din namon, medyo nakakuha na kami, gather na kami information. Kinanglan gid namon mag-ipit-ipit gid eh. Kaya muna hindi lang gid kami kundi ang pati man di mga na-stranded
include na lang siguro ang mga OFW pagid nga mga land-based balahaw nga sila man same situation man may ara man nga mga ginpapuli sang ilang mga employer, may ara man nga na stranded diri tungod naga-process naman sila nga manuglakad. So mo ginasubong yung ka-crowded yung sitwasyon sa mga OFW diri sa Manila. Oo, oo. That's the whole, while abot sige mention mo, that includes Bilog and Negros na, no? Okay, Oo, bilog na Meg, mangkot lang ko, Meg. Negros pa lang na ha. Oo, mangkot lang ko, Meg. Ang proseso, like, amo niyo, although kita diri sa Bacolod, why pag kita yan manugplastar pa lang kita yan, no? I was informed by Mayor Bing and Vice Mayor Elcid, yung nagplastar pag man lang niya, kat subong na siya matutukan eh. Tungod kita mismo diri, grabe na struggle ta. Amo ni Mego, ang pinakauna gid niya challenge dere is ang ginawurin naton, hindi lang actually kami, kundi ang bilog man nga taga Bacolod o Negrosanon nga how safe are we kung magbalik ka mo dere kay knowing ang sentro gid sang virus is Manila, no, 'di ba? How safe ang mga probinsya, hindi lang kami, example taga Cebu, Pagidbi, taga Iloilo, nga pag-abot nyo dire, COVID-free ka mo. Anong gina-undergo nyo dire ang process? Well, umpisa pa lang paghali naman sa barko, check na kami sang amon dito nga doctor on board. Gin-check ang amon nga common nga gina-check bala nila para makita kung may symptoms ka kung wala. So kung wala ka sang symptoms, automatic ginahatagan kami sang travel pass dayon nga allowed na kami mag-travel. Nabatian ko pagid diri sa iban nga grupo nga ila pagid ko no ginatest pagid sila ya sang sang ilang nga mga company bago papulion. So siguro tapos diri pag-abot diri namon sa ginaistara namon may ari kami diri nga daily checking. So gapanaog kami diri morning kag afternoon sa reception para i-check nila ang temperature namon kag ipamangkuton kami kung may mga symptoms bala kami or anything. So isa ina siguro sa mahambal kung isa sa mga ma-prove bala namon nga so far COVID free pa kami. Kami diri nga subong nga mga stranded subong. So meaning tanan nga OFW, kablo kang discuss mo ginabi damo klase OFW may nag-abot dira nga way lang nakadayon lakat. Pero ining sigurado ko is ining nag-inabot sa Pilipinas gin proseso niya. Oo, gin process kami. Kagin required gid kami sang amon nga mga agencies nga kinahanglan gid kami sang 14 days quarantine period. So mo na ding gina-stay namon subong kun diin kami nila ginpamutang lugar. Pag-abot nyo na dire, if ever gid man if ever let's say makapangita kita solution. Actually may problema sa mga isa mo ni. Si probinsya kag si Bacolod may ara kami diri sang daw quarantine center pero limited kitama. Siguro ma-accommodate siguro sa Bacolod mga pelang man 17, 20. Then dito sa Ibi Magalona, example hindi ko sure kung ano kadako, pero for sure di man ta magsubra gid 50 siguro or shin. Amo I think pinaka problema gid. Kung if ever gid man makakita kita sa ulihi solution or sinibe one of these days solution kung paano kamo idalon diri balik nang why kasang butangan sa inyo because I think ang pagitsindi ko sini hindi man although na-test na kamo dira proven may health nakamudra bing certificate nga na-test na kamo kag naka-undergo na kamo sang 14-day quarantine iagi kamo nagyapon diriya sa 14-day quarantine naman next another 14 days naman until kag swab test i-test kita mo diri liwat no kung makita for example bing negative ka i-observe nagyapon bantayan nagyapon ng balay mo kag himo ka nagyapon I mean grabe nga panigurado na gid lang no because kablo kami ang tabo sa Japan jeg sa Singapore may gamon nag-enhance community quarantine sila, no? Then, after 15 days, gina-open nila sa public na yun. Open ang transportation, open ang mga open tanan. Sus, bumalik. Mas damo ang naglapatay. Ang tawag sa to, second wave. So, that's why very sensitive and very careful kita about sina, no? And yes, may ginambal ka? Yes, kung about man na sa ginahambal mo na, naintindihan man na namon. Amo na ganing ang grupo namon is willing gid kami ang mag-cooperate kung ano man gid ang ihambal or ihatag sa amon sang probinsya. Ang gusto lang gid namon niya is makapuli. Kay
sa amo niya nga sitwasyon niya sinya mas mayo gid nga upod mo yang pamilya mo mong Yes. naka-lockdown ka man or ara ka man sa isa ka side sang imo balay nga na-isolate ka dira. Pero at least inap lang ma-reach out mo sila Mm. kay hindi lang niya diri ang problema subong sang mga na-stranded is hindi lang financially mo kundi Mm. included man emotionally. Correct. Eh hasta subong niya ginapanomdom namon nga sa San ni matapos Mm. anong sitwasyon sa pamilya namon. Mm. May makaon pa ba ang pamilya namon to sinong nagatoy-toy to sila. Just in Mm. case nga may matabo may mamhimo bala kami diri. Mm. So, especially subong nakondood, may mga nabatian ako nga nag-umpisa niya ang mga may nag-umpisa niya subong pangawat-pangawat mo Correct. tungod sa sitwasyon. So, ano ba lang mahimo namon kung ari ka mo din? Mm. Amo na isa sa mga ginapanumdum namon ang mental stress diri subong namon is naga-kompetensya sa amon nga financial stress subong. So muna nga kung pwede lang gid nga mag-request kami nga may mabulig ang lokal na dira sa amon Mm. na tani papulion kami. Mm. Amo lang gid na amo lang gid ang bottom line sa tanan diri nga hindi lang sa taga Negros kundi sa bilog ng mga taga Visayas kag Mindanao. Oh, actually may ka namin isang comments sa Dio. Slinga, good morning. Actually masunod man kami sa bisan gaan pa kami another quarantine days. Syempre, Oo. kami man mismo nadlock man kami nga magdala ang sang virus sa among pamilya. Tama, no? Oo, sakto amo na ganing ginambag kumbago lang. At least nang tama na siya, no? Kung may proseso nga dapat namon agyan, himuon man namon. Kaya Oo. kami mismo nadlock man kami nga magpulit tuod sa amon straight sa amon nya balay. Kaya basi kami to yung mag-infect man sa amon mga pamilya, no? Sakto gid may go. Sa totoo lang nga, well kami hindi man sa pag hamboga pero kami nga mga seafarer ever since siya nagasunod kami sa procedure. So kung ano man yung nga procedure ihambal sa amon sang local government dira. Masunod ang importante subong sa amon niya. Ang amon lang gid nga gustong maano is makapuli. Amo lang gid na yan. Okay, before kita mag-end sa aton nga interview, Meg, on behalf sa imo mga kapdanan dira, na-mention mo kagina, ang pinaka, well, labot niya nag-stress ka mo financially because syempre, ang inyong savings ya, gagwa mo, ay may kasunod because gagwa wala isang lang gid kami, income, you suffer emotionally, and mentally. Anong appeal ninyo, be, sa aton nga local and provincial government? Amo lang nang gina-appeal namon sa local kag provincial government dira sa Negros nga tani kung pwede lang asap mapapuli nyo kami, mahatagan nyo kami or makahimo na kamo sa procedure nga amon nga sundon para makapuli kami nga kag hindi lang dira no kundi pati diri man sa Manila kay mismo ang Manila maharang maanay sa amon kung hindi man kami makakita sa mga proper nga documents nga halin dira sa inyo. Amo pagid nang ginawori namon. Kay may mga ginapamangayo sila nga mga documents sa amon once mag-travel kami like mga quarantine pass, mga kung ano pa nga mga kung din patugani may mga nabasahan ko nga kadamo ang ginapangayo. Pero wala pa ko ga-assume kay ginahulat ko pa kung ano man gid ang maging desisyon sa local government namon dira. Kag hope nga maintindihan kami kag hatagan kami sang action sang local government dira kag provincial. Meg, actually amo ni Migo, una kablo ka na-recall ko ligad nagtinguha man kita makabulig dito sa mga na-stranded sa Clark. Ang namit no Meg mo siya ni. Ang local ng provincial nag-coordinate. Tapos si Vice Ferrer nagtawag dira sa local government unit sang Clark, no? Nag-coordinate sila until such time na nakita sila sang do Good Samaritan man nga nag-allow sang flight balik dire. And then pag-abot na dire gin quarantine to sila until after 14 days di okay na sila no nang sa ilang test negative man ang resulta. Nag-undergo mo sila process. Pero nagtrabaho dito hand in hand ang aton diri nga gobyerno, ang gobyerno dito sa Clark. Ang problema naton subong is for sure gid si Mayor Bing, si Vice Elcid, si Governor Bong Lacson, si Vice Ferrer nga bilog naton diri nga mga opisyales
need kita na mag-coordinate dira sa inyong local government unit. Kay kung base kung kami diri bala grabing effort naton diri tapos dito may sako man sila, no? Sako man sila bisag ila man yung ginahikot kag hindi sila makatrabaho sa aton. Why gyapon chance because hindi ka mo kahalin eh. Ang pagbaton diri wa gid problema. Nag-attend kita meeting gapon sa province and wa gid problema do preparado kita diri sa inyo nga pag-abot supposed to be kung may flight lang gid ginaplastar na to yang IB Magalona ginaplastar na naton diri sa lokal naton ni ang alihis no but ang problema lang gid sa Mosina I think this week or Monday boss no let's say tomorrow we coordinate sa local government unit nila and let us hope and pray nga mag-cooperate man ang inyo dira ang local government unit no para mas mahapos sa aton iya nga magpakita solusyon sa pagbulig sa inyo dira kung sakasakali. O may kabay kidi kay amo lang gid ng ano din amon ang problema pa sina kay ang Manila is composed of damo sang nga city kag municipalities. So ang problema dira kag hindi wala kami sa isa ka lugar eh. May ara sa ang iban ara sa Pasay which is among pagid ng isang gin-mention mo bago lang nga do ka budlay magitod. Pero I hope gid nga mapangitaan paagi sang aton nga local government dira sa Bacolod. All right. Haniel, halong ka mo dira tanan. Anyway, ito na lang ka message. Go ahead. Well, mangay lang ko tani isang pag-insindi sa mga mga pamuluyo naton sa Bacolod dira or sa Bilog nga Negros nga tani. Hindi nyo man kami pag-i-discriminate. Amo lang gid na kay diri sa Manila pag-abot namon although it's a procedure pero kasakit lang bala batyagon nga do gagwa nga do gina-discriminate kami. May-ari pa kami din nga mga nag-alabot last time nga gindecline sila sang isa ka lugar kay kalaway sang tan-aw nila sa amon. Pero amo lang nang ginapangayon naman tani hindi nyo na kami pag-i-discriminate kay kami man nagaantos hindi lang subong sa sitwasyon namon financially kundi pati man sa emotionally. Ako Yameg, gapati kung you also deserve support from our local government unit, from provincial unit, from the government because at a certain point kamo man ang nagakontribute eh. Kadako man sa nabulig nyo sa Pilipinas, no, ang mga OFW. So at sining nga time, kamo naman ang need sang bulig and I really hope nga ang aton yung gobyerno can really do something about it. Kabay tani amo nang panumdumon sang tanan. Maraming salamat kumusta ko sa mga kapdanan mo no nga na-stranded man dira hugot lang ang pagtuo apang muyo ang tanan matrabaho kami diri todo para makapangita kita solusyon kamo dira magbulig kamo dira pangamuyo sa atong tanan halong kamo dapat may kamo man meg thank you gid kag look forward kami sang amo sinang decision thank you gid so much salamat nabatian si Haniel Bangkaya from Barangay Alihis Bacolod City isaman ini siya ka cruise ship waiter kag for many years kag upo dya dito madamo actually nga mga OFW ang stranded dito sa Subong kag for us to be able to understand imagine lang tabla nga kita nga dito sa Subong no stranger kita sa amo nga lugar iban yan ni sinyo guro wa pagkadto sa Manila no ang nagapamati sa aton kung nakadto ka na mas ma-imagine mo siya imagine ato ka dito nagabayad ka sa imong ilistaran naggasto ka sa imong pagkaon hindi ka makapadala kwarta sa imo diri nga pamilya because limited ang gihon nimo didto mas stricto didto sa Luzon ng lockdown no kag kung nakapadala ka na gid man sa imong pamilya way ka na to bilin definitely because ang savings mo amo na bala kung sa gripo pa bala tubod lang tubod no way isang kung sa balde pagali buubo ka lang buubo maligo ka way isang gripo nga nagatubod ubos na siya eventually. That's so nag-aayo ining aton yung grupo sa mga OFW nga stranded man didto nga base pa lang mapangitaan ideya sang kabudlay-budlay sitwasyon subong ya inab lang kung ara ka sa amo naman yung posisyon sa government naman inab lang kada mo sa i-consider mo way labot nga hindi ka katsindi kung sinong ayuon mo tong nga flight bala no nga airline bala nga mapili maghatag biyahe wala abot nga amo na reach out mo i-coordinate mo pa na sa LGU kay basing LGU hindi man niya mag-allow nga pahalino nato sila ko pag-oon sa mga building nila you know and pag-abot dire problemahan no pagid na because hindi man tanan may criticism ka pa nang mabatian mambal pa na sila nga safe at sa Bacolod pasulod naman ka mo
you turn ka kung sa government ka, turn ka between duwa ka sitwasyon, no? Kung hindi mo sila pagpasudlon diri mapatay na sa gutom didto kag kawya sa government ya daw konsensya mo man nga sang simpong nga okay tanan nagabaka-baka do trabaho sagwa ka padala diri dollars kinabuhi nila ang aton diri ekonomiya anay subong ila naman welfare ang aton tulokon bayan tas laya tungod kabudlay gid kita tama grabe ang aton pagtila pero ako kapati gid ko nga buligay why naman ta may mahimo ay salumon ta gid tanan until matapod dali na lang no hindi ta pagambal nga 18 days pa pag start sa program mo gini-emphasize ko gyud na 18 days na lang no and hopefully after 18 days mapatay ang virus kablo ka mo ang virus pwede gid siya madula ya no pag tanan nga test negative kag tanan nga mga kaya ako be personal ko niya please don't get me wrong mga palangga sa aton dira ang mga viewers ang akon mga teachers ang high school naga-message so may nami kung tawhayo kay Facebook ta pero may no si Miss Andli Soldevilla naga-message aton ang mga fellow Agustinian ko sa high school and then ang mga schoolmate ko sa Bacolod City College naga-monitor mo kuno subong no. All right. Tiyan mo lang gid na I think importante gid siya katama nga hold on kita kay like ako be akong personal nga opinion kung mag-zero na diri ang virus kung mapatay diri tanan niya virus nami niya kung ako lang niya, hindi ta siya pag i-open liwat. Imuunta siya gyapon siguro let's say be ng general community quarantine gyapon. Pero may biyahin ang mga tricycle, ang tricycad, ang jeep, no, may transportation na ta open na ang mall, observe na gyapon social distancing, no. I-strictuhon ng borderline. Tanan niya pulis nga gabantay subong damo-damo sa mga bantay mo ng salute gali sa mga pulis naton grabe nga sakripisyo man sa mga pulis naton ang mga frontliners naton 24/7 man way man gatulog kada labay ka sa border grabe man hasta magkaagahon hasta magtuwang gabi ka trabaho gid no at tanan niya pulis kakasunta because way niya sa bantayan niya ano mo nga mga point da sa home site sa sumbag kakasunta ibutang ta sa tanan sa ano tanibla sa mga borderline way lang sang flight gyapon no way lang kay na observe ko be like diri sa Bacolod, 7 lang mo din nagpositive sa aton mo. Tapos ang nagasunod di milyon-milyon na. No, tulokon ta gid tapos ang sakripisyo pagid ng hindi na siya official statement sang city. Ako ni personal yung mga balangga ba sila ang balonyo bla iya ka syudad. Ako ni personal. Ang sakripisyo ang aton mga pigado nga hindi ka biyahe tricycle, jeep. Pero tulokon ta ang positive ang may mga travel history, but silingon yun yung mga upper class. No, I don't mean to discriminate. Ang point ko lang isa mo sini. Ang mga nag-abot dire nga na kita nga positive, most of them may mga travel history ni sila. Meaning why ni sila nabilong sa lower class ang aton society. So for as long as ito tang border ta, nga why din may makasulod nga mga travel bla nga example bibisita turista be for example kaya lain to be sa Manila be mga sige lang international flight mo amo tong lain may mga foreigner tong nagasulod so as long as striktong borderline naton kag zero virus na sa Bacolod bisan mag-operate pang multa bisan magsige pang transport naton dako na yung impact sa aton dako na yung bulig sa aton basta general community quarantine ng tagyapon kaya taganing enhanced community quarantine general community quarantine pa kaya ang sakripisyon ta ano man lang matiwala may makasulod na sa border tay why isang iban niya nga why bisang taga oriental why bisang iban niya lugar o city or municipality makasulod sakripisyo anay gamay no pero sige hunta ni kaya ako ni sa nga bintaha kung magbalik obra ang mga empleyado sa mall makabalik tricycle makabalik biyahe sa jeep maka-income sila liwat pag income nila ang imong nga food pack sa sandiin niya parte sang nga syudad sa bilog nga Pilipinas maigo na niya sa poorest of the poor kaya ang problema man ng subong wala bot nga aga ka short kita because hindi lang poorest of the poor ang nagasakripisyo subong pating middle class nga ba isang obra man to sige jaway kay income mo I mean anhon mong savings mo naubos na iya no so kung mabalik din sila obra tanan maka-income sa tanan ang imong nga food pack ang gina-prepare masustain mo siya sa mga poorest of the poor nga wala isang trabaho no I hope and pray sa sini nga Easter Sunday nga madula ng virus no pangamuyuan ta tanan serious nga prayer gigina-emphasize ko na bing prayer because why naman iba niya solusyon why na ko makita subong iba niya solusyon gidya why na ko makita ang doktor ta baka pro
Ano sa doktor na nurses man, ang mga genius ng scientist, sa bilog nga kalibutan, why ganyan solution? Why? We are fighting against an invisible, no, nga kontra. No, hindi mo niya makita, ya. So, do may power sa bla, nga kagamay-gamay sa iya nga virus, pero makapatay sa iya tao, ya. Grabe mo, gamay-gamay sa nga virus, hindi mo siya makita, pero bilog yung kalibutan, tayugon niya mo, no? So, ako gapati ko nga, because may power siya, tungod iyaman siya, hindi ko no kapanulay ko no ginhatag, sa buwag ng power, what we need is also a supernatural power. And we only need God, because siya lang ginaya ang may supernatural power nga makontra sin tanan, no? If hindi ka pa convinced by now nga kaiban bi gapangibabaw ang hatred sa inyong heart subong, which I understand, karon makabato na mo na comment karon nga gahambal ka lang daya, pero kung gutom kaya kag mga pamilya ya gasuffer subong ya natonto makapaminsar ka pa sina, no? O sige be, kung hindi ka maminsar subong sang amo sina, ano ba gid ang option mo? Why na hindi mo pwedeng I mean, you know, this now the best time nga mag-reflect kita, kay mag-invest kita sa aton nga faith, no? Siling ko dumdamo sa realization ko, no? Siling ko na-realize ko dapat ya mas-save gid ko ya by after sa nga quarantine, ma-invest gid ko. Kay kung may chimpo gali nga ma-short kaya wala gid yung uton. So dako gid lesson, no? Ang na-learn naton dire, no? Na-realize ko man din nga so, una na gusto lang ko bakal man mo, mahilig ko sa mga bayo. Grabe ko mga bakal bayo, kay kadako sang double XL kung daan. Subong mga bayo, kay pinabakal, hindi ko dyan mapuslan, hindi po ko kalagaw, ay man mo nga bukas, hindi ka man. So, why gid ang pinaka, may value lang gid subong is dapat makakaon ka, no? Dapat may savings ka, dapat ang necessity mo, i-invest mo gid sa imo man niya family, no? And most of all, ang atong gid niya faith, no? Ako ya, kung subong ari ko diri naghambal positive nang maaliwalas kumbaga nga kunya itsura ko nambal na ko no, because na-test ko gid be, na-proof gid be nga nag-invest ko be early, no? So gin-bless man ko early, so hindi pa late ang tanan. Damo pa niya pagtilaw, hindi lang ng krisis, basta kakabuhi kami mga trial gid, but dapat kay balo kita kung sino gid ang ating atogan sa ligan subong. That is one thing nga sigurado gid ko, no? And if hindi ka pa convinced, patihan mong virus hindi mo siya makita. Kung dira ka mapati, kag hindi ka mapati sa kaginungan hindi mo makita, your choice, no? Duwa ang choice mo sa subong before ako mag-end sa kanyang programa. Kung kapati ka nga buhi si virus, kaya nagapatay sa isang tao, dapat patihan mo man ang buhi nga Ginoo nga nagabuhi sa tao. Madamong salamat, happy Easter sa inyong tanan, mga palangga. Keep the faith, positive lang tagyapon, despite sa tanan-tanan, ilisuon ta ang aton nga hatred, ang aton nga pagpamuyayaw sa pagtuo, no? Dapat positibo gyapon nagawa sa aton nga ba, because eventually kung na-survive natin ang pinakabudlay nga trial, waay na sa mas budlay pag ganyan pagtilaw ang aton nga tubangon sa ulihi. Inagihapon ninyo kubos nga alagad kun si Hal Israeli sing sa langga kita ay kita liwat next Sunday sa atong programa Istorya Espesyal. God bless sa inyong tanan. Don't forget nga magsimba via live streaming kung di man kamo subong. Madamo salamat sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,